alkalde naghinyo sa DOH sang dugang nga mga hospital personnel bulong kagagamitan samtang dugang nga mga kama igapahamtang naman sa quarantine facility sang syudad sa Suoc, Arevalo. Padayon ang pagpakigistorya ni Mayor Jerry Trenya sa mga opisyal sang Department of Health Central Office halin sang weekend tubtob kahapon nga adlaw. Ginistoryahan ang hinyo sang alkalde nga dugangan ang mga hospital personnel kagamitan pareho sang ventilator, oxygen, kagiban pa nga kinahanglanon sa syudad sang Iloilo. Nakitaan sang alkalde pila ini sa mga kinahanglan na gud mapataas ang bed capacity sa nasambit nga healthcare facility. Ginambala namon kay na si Dr. Paul who is representing USEC Vega nga hindi lang ang government hospital amo nagakinahanglan bulig, ang mga private hospital gakinahanglan man bulig bangod nga may mga issue pa sila sa PhilHealth nga ginatubang. Mataas gihapon ang hospital utilization rate sa syudad kagyara ini sa Alert Level 4 status. Inabangod 70% sang mga ginadala diri nga pasyente gikan sa iban nga probinsya. Bangod mataas ang hospital utilization rate, nagapabilin sa enhanced community quarantine status ang syudad. Dugang pa diri may 3 ka mga panibago nga kaso sang Delta variant nga na-monitor sa syudad. Apang sa impormasyon nga nakalabot sa alkalde, naka-recover na ang mga ini kag ipaidalom naman sa swab test ang mga close contact. Naibaluan, gimpabutyag sang alkalde sa tion positibo sa Delta variant ang isa ka persona, igabutang ini sa quarantine facility. Sa subong, may 1,500 nga bed capacity ang mga quarantine facility sa syudad. May mga nurse kag doktor, pati na oxygen tank nga gimpahamtang. Subong may ara kita 50 ka containers ang oxygen, no? So that nga kung may kinahanglan oxygen, pwede na kita da ka hatag oxygen. We do not want nga mga moderate lang kang mild makadto pa sa ospital. We will just take care of them in our quarantine facilities. Samtang dugang man nga mga kama ang igabutang sa quarantine facility sang syudad sa Suoc, Arevalo. Bago lang kami nag-texanay ni RD Lea sang DPWH Delfinado, may ara 2 ka 16 rooms nga quarantine facilities nga paobra nila. So additional of 32 dito sa Suoc. Ang Suoc Quarantine Facility ang gininagurahan Enero sini nga tuig. Ini ang may 16 bed capacity sa diin kada kwarto ang may kaugalingon nga CR. May nurse station kag may separado nga comfort room sa mga babayi kag lalaki nga nurse. May tangke man sang tubig, sanitation area kag septic tank. Sa tion may brownout, preparado ang mga generator. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Uswag Community Kitchen nagabulig sa 7 ka distrito sa syudad. Kada adlaw nagaluto sang pagkaon ang mga volunteers sang Uswag Community Kitchen sang Iloilo City Government. Kada semana, lain-lain ang menu nga ginahatag sa ila. Ini ang isa sa mga tikang sang lokal nga panguluhan agud mabuligan ang komunidad nga apektado sang enhanced community quarantine. Ang mga pagkaon nga ginahatag sa mga barangay, donasyon sang nagkalain-lain nga sektor. Magluwas sa mga utan gikan sa JPT Edescape, wala untat man ang pag-abot sang donasyon gikan sa pribado nga sektor. Gani dako ang pagpasalamat sang alkalde sa tanan nga bulig. Sa panahon sang pandemya, buhi ang bayanihan spirit kag volunteerism sa mga Ilonggo. You have to understand nga ang tanan nga ginausarta para sa Uswag Community Kitchen, donated na tanan, no? Why na da sang ginbakal ang syudad sang Iloilo? Those are all donated goods, manok, mga bihon, mga pansit, mga baboy, tanan, no? And we are very happy with the support coming from the community. Dugang pa sang alkalde, magapadayon ng Uswag Community Kitchen bangod kinahanglan ini sang komunidad. Balanta nga mga pumuluyo ta subong pigado gid, no, and waay sang trabaho. Nakita tang latest nga DTI nga ginpagwa nga advisory under ECQ daw kalabanan gid nga negosyo sira except ang mga essential. So we really have to help out, and ako yan nagapasalamat gid ko sa tanan nga nagabulig
sa aton nga community kitchens. Ginapasigit na yung community kitchens ta para makahatag kita pagkaon sa aton pumuluyo. We don't want anyone to be hungry during this time nga na-ECQ kita for almost a month already. Base sa listahan sang Iloilo City Government, Agosto 7 sining nga tuig, 8,690 ka mga food packs ang ginpanagtag sa 7 ka distrito sa syudad. 2,294 ang nabaton sa mga pumuluyo gikan sa distrito sang Haro. 649 naman ang nabaton sa distrito sang Mandurriao. 814 sa distrito sang La Paz, 692 sa distrito sang Lapuz, 1,590 sa distrito sang City Proper, 1,895 sa distrito sang Molo, kag 756 naman sa distrito sang Arevalo. Chicken macaroni soup, monggo gisado bihon, pochero, pansit lomi kag pansit gisado ang pila lang sa menu para sa Uswag Community Kitchen. Magluwas sa Uswag Community Kitchen, padayon man ang pagpanagtag sa mga goods para sa mga pamilya nga lubos na apektuhan sa hard lockdown sa nakaligad nga semana. Nahibaluan nga ang Uswag Community Kitchen amo man ang nagahatag sang pagkaon sa mga medical frontliners kag mga vaccinators sa syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Pagpahamtang sang concrete benches, concrete pots kag pagtanom sang Australian vine sa mga green tunnel sa Iloilo Diversion Road nagdugang katahom sa Iloilo City. Sa bike lane sang Iloilo Diversion Road, makita nang ginpahamtang nga mga green tunnels kag nagsugod na ang Iloilo City Beautification Team sa pagtanom sa mga Australian vines diri. Yellow ang duag sang bulak sang Australian vine nga magadugang sa katahom sa lugar. Ini ang nalakip sa Green Project sang lokal nga panguluhan nga pagpahamtang sang kapin 8 ka green tunnel kag kapin 25 ka mga waiting shed sa lugar sa tinutuyo nga may mapasilungan ang mga pumuluyo nga adlaw-adlaw nagasakay sa pampubliko nga salakyan. Bagay nga ginpasalamatan sang 28 anyos nga si Rainiel Villado. Bangod para sa iya, dako ang mabulig sang sini nga proyekto sa mga kaangay niya nga commuter. Ilabi pa nga yara man sa Diversion Road ang iya ginaobrahan. Makabulig gid ini siya sa amon nga mga commuters kay especially sa ulan kag sa init kay ako personally kapila ko na ma-experience ang maulanan kag mainitan and thankful subong tungod kay in case nga humulanan man while nagahulat sa jeep or mainitan miyara na kami nga pasilungan and thankful ako sa government naton tungod kay ini nagdugang panami sa aton nga syudad. Sa Iloilo City downtown area naman, makita ang pila ka mga pulang concrete pots nga gintamnan sang Bougainvillea. Ini ang nagdugang man sa katahom sang mga heritage building sa lugar. Para kay Cassandra, Ana kag May, nga adlaw-adlaw nagasakay sa pampubliko nga salakyan padulong sa ila trabaho malapit sa Iloilo City Hall, mabugnaw nga lalantawon ang mga plant boxes. Ini nagapadugang panami sa aton nga dalanon kag kung aton makita no nagadugang siya matawhay kag matinlo katungod nga uniform ang mga colors kag malingaw ikaw sa mga bulak nga natanong dira. So madamo gid nga salamat Mayor kag padayon gid kita. Manami gid kay biskan may pandemya kita subong at least natagaan sa gihapon sang pamaagi nga mapanami gyapon ang aton nga syudad paagi sa sini nga mga concrete pots. Ginaabi-abi ko gid ang ining inisyatibo sang syudad sa pagbutang sa mga concrete pots sa aton dalanon. Kay para sa ako nagaserbi ini as functional art. Una, manami inilang tawon kag naga-remind sa mga pedestrian kag motorist ang boundary nga nagapakita man sang disiplina kag order sa aton syudad. Samtang, ginsaylo naman ang pila ka mga concrete benches sa Plaza Libertad sa Muliluni Promenade kag Esplanade Park. Antes pa man ang pagpatuman sang strikto nga quarantine status sa syudad, madamo ang nagakadto sa mga nasambit nga lugar agud magpaliwa-liwa kag ma-enjoy ang preska nga hangin. Kaangay na lang ni Early Celis nga masami sadto naga-walking sa Iloilo River Esplanade. Para sa iya, dako ang bulig sa mga benches sa lugar.
Manami gid nga tikang ang pagbutang sa mga benches dira sa esplanade. Not only they add beauty sa matahom na naton nga esplanade, but ang mga nagakadto dira mangin mas komportable sa paglantaw sang beautiful scenery. You know, at this time of pandemic, it's very important for us to take a breather. Ara ba lang bisan pila lang ka segundo malipatan mo nga ara gali ikaw sa tunga sang pandemya. Ang iningalihok sang lokal nga panguluhan hindi lamang nakasentro sa pagpatahom sang syudad, kundi isa man kapatimaan nga bisan yara sa tunga sang pandemya, padayon sa gihapon ang mga proyekto kag paglabot sa handom nga mangin isa ka livable kag sustainable city ang syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol.